Tinulak niya ako, te. Tinulak niya ako, te. Tinulak niya ako. Viral ang duha ka Pilipina sa Singapore kay man naglampo sanay. Ang naka-ito, plastic pang lampos niya. Ang naka-orange, bag ang panglampos niya. Man ka mga langka. Pero ang case kita mag-chismis, manamyawan na kita. Batch 98 sang La Consolacion College, La Carlota City. Classmates ang akon nga manghod may adlaw sa inyo. Kagtani ka mo naman sa mayo kayong tangan. Kag madamo gid salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadan nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Kadamo sa mga Pilipino nga nagasikat sa iban nga pong sod tungod maalam. May binuligan. Kadamo sang na-achieve. Damo sang na-contribute sa iban nga pungsod. Pero ining duha ka Pilipina, sikat man kay man naglampo sanay sila. Mayroon na tani ko na rason sa ilang lampo sanay kayong isa. Wala nagabayad sang isaya ka milyon nga utang, pues lampo siya. So kung ang isa ka rason, ginchismis yang isa ginpato-patuan sang istorya kag nawad-an sang obra, pues gora mo sa siya. O kon, nag-agaway sa isang nobyo o kon bana Singaporean nga do ka malingking ang talong tapos potsyong pues bato ipakigbatong imo ginaumom. Pero hindi amo ng rason. Ang rason kay gintiklod ang isa. Tiklo danay ang ilang nga rason amo na kon nga sila naglampo sanay. Mga lang. Hoy mga inday, nag-day off ka mo para maka-relax, maka-enjoy upod sa inyo nga mga miga. Tinaglampo sanay ka mo ya. Lantawa, mapuli ka mo nga may bukol, may kamras, palanakit ang lawas, kag nahuyan pa. Imagine na ninyo, anom ka mo kaadlaw nga nagaobra, wala ka mo ginkapuya, Lunes tubtob Sabado nga obra, pag Domingo nagboxing pa ka mo ya. Subok ka nag-viral ka mo nga duha. I-deport ka mo kag magnganga. Ang dako nga pamangkot, sino mabakas ang bulong sang inyong nga ginhikanan? Sin o magawad sang duta kag karbaw nga inyong prenda para magpa-Singapore kag makaobra? Sin o mapa-eskwela kag mapakaon sang inyo nga kabataan? Man mga lang. Nagkadto ka mo sa Singapore para makabulig sa inyo nga pamilya. Mabuligan ang inyong kabataan nga maka-eskwela. Hindi kayo mag-boxing kada Domingo. Ano? Gamita ang pensar ninyo. Ano ka mo, grade 1? Ay, sus! Sherry lady, going through emotion.